Mga ka-K5, sensitibo ini ka balita. Sa Banawas ng Tigbawan, isa ka amay ang ginpatay mismo sa atubang sang iyang anak. Ginpatay ang amay sa atubang mismo sang iyang anak. Ini ang nagluntad sa may barangay na Mocon, Tigbawan, Iloilo. Pasado alas 9 sang gabi, Abril 16, 2025. Ang biktima ang ginkilala kay Raymond Tuboran, 41 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Edna Tuboran, asawa sang biktima, nagkuha pa sa iya sang sudan ng iyang panao po ng 5 katuig nga batang lalaki antes pa natabo ang insidente. Sa panugiron sa iya minor de edad nga anak, may nagbantay sa ilang duha ka individual. Isa diri ang malaba ang buhok, kag posible lalaki. Nakita sa bata nga ginalampusan ng amay sa ulo antes pa nakadalagan, kag nakapangayo sa bulig sa tiya ni Edna nga malapit sa ginuntaran sang krimen. Ginpadulungan naman sang iya tiya ang ginatudlo sa bata matapos nga maghambal nga patay na si Papa. Nakitaan gid lamang nga nagahamyangon sa tunga sang talamnan ang lawas sang biktima nga dugoon kag natumba ang ginamanayo sini nga motorsiklo. Gindala pa sa ospital ang biktima apang conduct training dead on arrival. Nagaplano pa kunta niyang biktima nga magselebrar sa iya kaadlawan sa Sabado nga adlaw, Abril 19. Wala naman siyang ideya si Edna kung may kontra ang iya bana o kung may nagadumot. Kita ko mo to na yung pangita ko tas na umuron to. Doon tsura na ulogin. Anong pila siya ulogin? Muutig ya. Okay. Pagsakaran mga ka-K5, para yun pa ang investigasyon sa kapulisan kaya ginatumod pa kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Balita nagikan sa Banawas ng Tigbawan. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.